Jennifer Pintukan, Kap, pagkamusta ka sa Action Marlon sa Action Radio Bacolod? Mayong gabi, Action Marlo, no? Kag thank you, gid. Okay, man ko subong. Salamat, Thank you, Kid. gid, sa pag-imbitar. Okay, salamat, Kid. Kap, ginatalakay ko na rin, Kap, ang angot sa ginatawag nga Green Roads, kahapon isa, muno ni Mayor Albe nga balita, may dry run nga himuon, no? Isa sang patagayunan, Barangay Cabog, isang Barangay Vista Alegre. Kag kon madinalag-on ni ginikap pagkapaayon ni sa Bacolod kay amo nagali ang pinakauna sa bilog nga Pilipinas mo o nagidkap amo ni. Ano nakita mo diri nga bintaha kon maumpisahan na gid man ang pagbiyahe sini nga mga Egypt ni kag ang isa ka ruta dara sa inyo sa Barangay Cap? Una-una, gid, no, ng Action Marlo, na nakibot, gid ko, kay ang kabalo ko nga may electronic jeepney, pero ay ko nag-expect yan, gali sa Kabog, kag sa Vista Alegre, ang nadalagi ng barangay namon sa ilang dry run na nila. Ang tawag may nga sang nagligad, may approach na di sa akon parte sa ina mo sa modernize wa ko pa kay ti tungod gina proteksyonan ko man ang mga tricycle driver namon nga ang pangabulian dira, pero gali kay ti nakibot ko nga naghambal si Mayor dire sa Kabog. So siling ko basi may mga plano man si Mayor nga Mayo para sa sila nga nga tawag nga program nga nga programa. So ang amon lang nga ginalantaw ko miski pa may disbentaha sa akon nga mga dire kay ti halos ang ila pangabuhian di tricycle driver mo ang mga tao dire kay way na tubo ari nagagto sa sa tricycle. So galing naman ang iban maka naman kay may ara naman nga area kay kun diri paagi sa likod medyo mahal-mahal ang plate diri sa likod mo sa sa pakagto tubala sa Bangga Kabog Pagwa medyo mahal ang plate. Ang iba naman niya gahambal nga mas pabor sa ila kay ang plate kuno nila basi magbulo barato. Ilang taon taanay kung ginibala ang epekto sila kay hindi ko pa subong kay do ako mismo nakibot mga diri sa amo dayon dito sa Mayor. Anyway, dry run pa malang dry run pa lang obserbahan pa rin siya. Kung mangindisbintaha guro sa mga residente sa Barangay Cabog daw lain daw ko lain man nga sigihon ta nga disbintahan di bla. Amo nga sila mo lang tawon ta kun ginibala kun kay total dry run pa lang ni. Okay. Sa Subong Kap, anong public utility jeep ang nagabiyahe kag may ruta man dara sa inyo Barangay Cap man? Wala di jeep. Ay. Bali tricycle lang. Tricycle lang gid. Okay. So waay sang traditional nga nagasulod da, waay man sa modernized. Wala. So tricycle lang gid. Okay. Amo na nga nakamuno ka nga daw mangindisbintahan ni nga masunod dira ang e-jeepneys bangod ang una gid nga maapektuhan ng mga tricycle drivers. Oo, isa na sa kay daw na ko prote. Ilan taon ta kung anong sina sa tao epekto. May mga meetings pa man guro kap nga himuon niya, no? Posible kay ti nang hindi ba na pagulpihon galing kay asan sinila ako man do nakibot lang wala sa kay nang ginala ko sa aga nga nagsilig sila Kabog ang ang napilian nga dry runan sila. Di sa mga tricycle driver kagina nga iba nagpinalapit na sa akon. Siling ko lang tawon ta kay ako mismo nang ay pa may ko ni idea sang kun gini ang epekto ya sa aton lang tawon ta. Okay. Ang kalabanan nga mga residente sa Barangay Cabog dira sa sulod gid Abe, nagasakay sila kap sa tricycle and then diri sila nagapadulong sa highway kag dira sila masakay sa mga POJ na. Bali halindi sila sa Cabog magwato sila sa may Barangay Road. May ara man diri sa pihak naman Cabog magwa naman sa Bangga Cabog la sakay pakagturon ng sa Alihis. Sa area Sandalan circumferential na siya. Pila ka estimate mo ka mga pila ang mga tricycle, ang units ng tricycle nga nagabiyada sa Cabog? Ang pagkabalo ko sang nagligay yung pamangkot ko ang ilang presidente daw mga 200 sobra sila. Bawo kadamo man galikap no? Oo. Hulaton ta ni kap. Ang ilang franchise nga ginhatag daw na maximize na kuno nila mo. Gani man no. Wala tanda ka pa, kaya ko gapati ko nga may pinungkuanay pa nga matabo antes umpisahan ang dry run. Mga 8 pa malagkap ka units di mo sang Egypt ni ang ipaidalom sa dry run. Anyway, Kap, ang imo sa nga
mensahe sa mga labi na gid sa mga tricycle drivers sa sining plano nga dry run sa Egypt nga bayahe dira sa inyo sa barangay? Lang ang ako lang nga ginaano sa mga drivers subong sa tricycle balo ko ano ni sila daw kumbaga bala daw na siyempre pangabuhian nila na sibot ni sila pero relax lang kay I know hindi ni gulpihon pag pag-implement kundi istoryahan pa ni lantawon ta lang kon ano bala ang mga bintaha ano man ang disbintaha pungkuan pa relax lang kay mapungko pa ba kita sa tubang sang mga upod nga mga nga involved bala nga mga tawo. Kag dapat kap malabot na rin ginatawag nga win-win solusyon. Gani. Mo gina siya dapat. Why sang madalman or why sa maperwisyuhan bla. Why sa tamaan. Yes, oo. Kap, salamat kit Kap ha. Kabay pa nga mangin bukas la ang communication mo sa iban pagkat mga balita. Kay first time ni nga naka-interview ko sa imo eh. Gani man. Sige Kap, salamat kit Kap. Thank you sir. Salamat kit ba yung gabi? Salamat. Na medyo nakibot ba si Kapitan Jennifer Torneya Pintukan kay dala sa Kabalo. Uy, dari gali sa Kabog isa sang lugar nga biyahian or dari gali sa Kabog ang isa sang lugar nga tuwag Green Roads. Dry run pa ba lang niya? Magsulig kita dry run, ginatestingan. Ginatestingan kung manginbintaha kag kun way ba lang sang maperwisyuhan or maapektuhan nga palangabuyan. Partikularmente sa mga tricycle drivers. Pwede. But, kung maapektuhan magka-aksyon kag daw dako gid nga epekto sa bahin sang mga tricycle drivers ni ini man kalain man siguro nga dayunon tagid, di ba? Pwede guro nga pagitaan ta iban nga lugar or iban nga barangay. Action firing line.